Duha ka Visayan spotted deers ang ginbunag sa conservation kag captive breeding site sa probinsya sa Negros Occidental. Pagkabunag ginakabig simbolismo sang paglaom nga makasalbar ang mga critically endangered nga size ang usa nga duna sa Visayas. Sa pagkabunag sang duha ka mga fawn nga kabahin sang pamilya sa mga critically endangered nga Visayan spotted deers, nagdako ang paglaom sa mga conservationists nga hindi sila madula sa animal kingdom. Great with captive breeding programs regarding ang Visayan spotted deer kag ang Visayan warty pigs. And we are planning on doing reintroductions into the wild, but as of now we are still doing research on how to do it and places where to do it. Ang ini nga usa ang makita lang sa Kabisayan, ilabi na sa Negros kag Isla sang Panay. Ara sa shin ka mga usa ang madinalagon nga napadamo sa Conservation Center sa Bacolod kag Cabancalan City. Apa ang numero, layo pa sa 1,500 ka mga usa nga dapat mapadamo, agud mahalina sila sa listahan sa mga critically endangered species. If we still see these animals in the wild, like your deer and pigs, it means nga ang forest is still capable of sustaining large mammals. Luwa sa usa, nahimo na 56 ka mga baboy talunon o kon Visayan warty pig ang napadamo. Sa kabukiran sang rehiyon, ginaayam sila agud ihawon, butang nga nahimo man ini critically endangered. Shy man ni sila kag panago kung damo tawo kag laban-laban nga katabo ginahunt sila sang tawo kag ginakaon or ginabaligya sa black market. Bangod sa kulang nga pondo, hugot nga nagapanawagan ang grupo nga magdonar kwarta o kon pagkaon sa makasapatan nga duna diri sa Visayan Islands.